Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, 1:44. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome naman sa itong pagpangalagad sa karon nga hapon sa palatuntunan. This is my life. Huwebes nga edisyon, Marso 12, tuig 2020. Pangamusta lang si Tita Wilma, especially sa itong mga senior citizen nila, sa ating mga elders, no? Kamusta lang? Ang pamatsyag? Tama, kainit sang aton sa ni panahon. Diba? Tama, gidya kainit sang aton panahon sa karon. Nagatagiti ang silak sang adlaw. Gani hindi kamo magpangita sang lugar nga tama man kainit, kundi ang mabulubog na. Ha? Kundi hindi lang medyo may dupoy-dupoy ang hangin, dira kamo. Kung tama gid kay init, kinanglan ang inyo alimpuduhan mabulubugnaw, kuha kamo sibin kag bason kag taplak sa inyo alimpuduhan kag dugay-dugay inom tubig. Kinahanglan gid ha? Kinahanglan gid naton ina mga senior citizen. Kag syempre hindi lang ang aton sa mga senior citizen, kundi ang tanan gid nga miyembro sang tag sa kapamilya, pero panyaga naton ano sudaan tada man pamuk na pala ay no sudaan tada anong napanyaga ta okay lang sa ibang dira nga nagatinguha pa kag nagahingagaw pa Tita Wilma. Yes, updan nyo si Tawe kay updanay kita iya pagkatapos dugay-dugay kaon kita. Pero sa pihak sang tanan sa karon hindi ginaton malikawan bisan mahambal pa si Tita We nga okay lang na kinanglan subong lain lang anay kay para nga malingaw na iton kamo sa mga hitabo, mga balita diri kag balita dito, pero hindi gid gihapon kita makalikaw tungod nga worldwide ini iya nga balita nga kinahanglan aton gid mahibaluan ang update sini ang coronavirus disease 2019 ukon COVID-19. Kinahanglan gid, di ba? Na sa nahambal na naton ang tanan subong nagapreparar, ang tanan nagahanda kag ang tanan nagaulo aligmat kag alerto gyud. Hindi lang sa ila, hindi lang didto sa ila, kundi pati na diri sa aton sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalaga diri sa This is my life. Dohalos kita tanan nagseryoso na subong, so kinahanglan kid Tita Wilma kay hindi nila huglahog. Especially ang aton mga huben nga may edad na, ha? Mga senior citizen, kinahanglan gid ninyo tipigan ang lawas, kinahanglan mintinahon gid ang katinlo sa inyo lawas sa nahambal na naton. Paligo adlaw-adlaw. Paligo adlaw-adlaw, panghugas kamot dugay-dugay kung ano man ang tandugo ninyo dira, gwa dito, gwa diri kadto sa CR or comfort room. Bisan magwa pa kamo sa inyo mga tanong pagbalik panghugas gid sang kamot. Kung may mga alcohol ka mo dira, okay gid ba? Masubo man ina man. Makita naton ang mga iloy kaina sa eskwelahan, nagasalala pangita sang facial mask para sa ilang mga kabataan. Kay kinahanglan gid mo, di ba? Hindi, kung may mga estudyante ka mo, hindi naton ma-deny ang balita. Dili sa itong sa syudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, sa halos tanan sa bugos nga Pilipinas. Ang mga may estudyante nga ginapahalong gid ang mga ginikanan para sa ilang mga kabataan kay all levels mo, di ba? From kindergarten to tertiary level, ha? Hasta sa college. So diri sa itong sa syudad sang Bacolod aray na, no? Igasuspend ang klase, na ma-end ang klase sa school year 2019 to 20 and 20. 2000, yes, 20 and 20 to March 20 sa mga public school. Siyempre, ang sa public school, March 27. Hulaton ginaton ang mga updates na tungod sina aton mga estudyante, labi na sa mga ma-moving up, di ba? Ma-moving up from kinder to grade 1, from grade 6 to grade 7, na sa mga mag-graduate nga senior high, kag sa mga mag-graduate natin sa college, ay nagahuy-huy man balang ila baga, kita mo man ang ila sini mga reaksyon. Kaya feeling excited na sila. Magluwas nga masako sila subong sa mga requirements nila sa school para sa pagsira sang klase,
Ay, ban ganit, hingagaw pa gani examination, pero wala na kita choice. Ginahalungan kita. Inatanan para sa aton man safety. Kag sa aton man mga kauturan, sa nahambal na naton, wala panic. Although nga masiling pandemic nga gina-declare na ina sa World Health Organization, kag magsiling nga lockdown, tawi lockdown na to mo. Ara, no? Magsiling nga lockdown na to tita, kaladluka na iyan. No, hindi. Kinanglan gani, amo na gani aton nga ahensya sa gobyerno, especially ang aton nga DILG, no? Ang aton Department of Interior and Local Government, nagapangabay gid sa media, nagapangabay man sa aton nga publiko, tag sa kapumuluyo, nga kinanglan ang paggamit naton sang tinaga, no? Sang word nga lockdown, gamito naton sang husto, no? Husto kag para sa kaayuhan, nga hindi magdulot sang pagpanik, kahadlok, nervyos, sa atong sinipumuluyo. Nan. Di ko magsiling nga lockdown karon, ihambal man nila ni Tita we. Kag ti hindi man abi, paano man abi kay ti may mga senador na kita nga nag self-quarantine. Ginsugdan lang niya Senator Win Gatchalian. So, ang iban pagin nga mga senators naton kay ti ara man sila mo, di ba, sa Senado na si President Rodrigo Duterte nga nakaschedule iya nga magakadto sa Boracay kay silang coronavirus, wala, di ba? Wala siya nagdayon. Pero ginabisuhan siya nga magpa-test. Although nga wala man sa may nakitaan sa way man sa natalupangdan sa nga sintomas ng COVID-19. Kag sa nakitaan man naton sa mga balita, kag sa mga nabatian kag nakita naton sa television kag sa internet, syempre bata ni Presidente Duterte nga ni si Davao City Mayor Sara Duterte, di ba, nagpa-self-quarantine man. Kag ang iya mismo talatapan ng Mayor's Office gin-disinfect man. Kag ang mga talatapan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga talatapan sa Bangko Sentral ng Pilipinas nagsira. Hindi sa nagsira para nga i-disinfect na. For disinfection lang hindi nga sila sirakulbaan na kita dayon. Kaya kung madumduman yung ginhatag itong palita sang nagligad, I think Saturday or Friday last week sa dito sa South Korea, di ba? Ang ilaman na Bangko Sentral, ang mga kwarta, mga daan, iya nga mga kwarta ginpang sunog. Kag ang mga bago pa nga mga kwarta mo tong disinfect Manila paagi sa pagsulod diya sa oven. Siyempre may nagakaigo lang yung temperatura nga para mapatay lang ang kun ano man nga mga kagaw nga ara dira. Kay sa tuod lang ang kwarta importante sa iton, pero ang kwarta mong pinaman kay mahiggo kay nga adamong ginagyan sang kwarta, di ba? Makita tagid kun paano iya maglagaw ang kwarta. So ang atong sa Bangko Sentral ng Pilipinas sirado man for disinfection. Kag ang ato naman doli ang Department of Labor and Employment ipatuman sa tanan man nga ila sini branches bilog nga pungsod sa bugos nga pungsod, ipatuman ang 4-day work week. 4-day work week. Ina tungod man sang COVID-19. Pero sa ulihi lang din nga nasiplatan ni Tawe kay ho. Ang ang mga alkohol ba nga mga anak kamuho, ang alcohol hand sanitizer, ara. Pero nagainagaway man. Pero sa ato naman nakuha nga latest nga pwede kita makabakal alcohol pero limitahan, suno man sa balita, limitahan lamang sa duha sa kada tawo nga magbakal sina. Gamay man nga alcohol o kung dako man nga alcohol, basta ang limitasyon hasta lang sa duha, hindi na kita makapamilit pa. Diba? Kaya sa tutuod lang, sa alcohol lang, di malikawan ang panic buying sa mga tao mo. Kita mo, magsulod ka palang gani sa mall, kita mo, nagapilila sila. So, sa karon ang mando naman sang DTI sa mga retailers, limitahan gid sang tagduha lang gid ka bottle
Ha? Hindi pwede magsobra sa duha ang baklon sa mga supermarket, sa mga groceries para malikawan man ang pag-panic buying sa alcohol. Kaya sa iban pagid nga mga nagapanguna nga mga balaklon ha? Kaya ang iban subong bahala na yatawing hindi kami kagwa sa amon balay basta lang hindi ta na malikawan sa aton mga kauturan ha. Gani kita magbinuligay especially sa pagpangamuyo nga kinahanglan na malampuasan naton ining sitwasyon naton sa karon. Diba mga anak? Yes, Tita Wilma nan. Kag aton oras man impunto 2 ang sakop sang doli nga sa diin magapatigayon sang 4-day work week amo ang ECC kun Employees Compensation Commission, ang Institute for Labor Studies, subong man ang Occupational Safety and Health Center, ang National Conciliation and Mediation Board o kon NCMB. Kag National Labor Relations Commission o kon NLRC. Sa subong man National Maritime Polytechnic o kun NMP kagang NWPC ang ang Philippine Overseas Employment Administration kun POAA, National Wages and Productivity Board, ang PRC pagid kag ang OWA na ina sila magapatigayon sang 4-day work week. So kung saan na mag-umpisa mo man ang balubantayan naton, ha? Kag subong man sa nahambal naton ay andes man si Tita We magpadayon dali gid lang dali gid lang tungod may isa kita ka flash report shooting incident tawe shooting incident from San Carlos upod man kay action Stephen Persquito dali gid lang. Report. Okay, sa atong linya si Action Stephen Persquito. Action na Stephen? Yes, Action na Wilma. May ito, live kita diri karon nga sa natabong isa ka shooting incident diri mismo sa may Petron Highway, fronting sang City Mall diri sa San Carlos City. Nga sa diin isa ini ka persona nga ang biktima nga kinkilala nga si Noli Nonoy Mercado, subong Action Wilma ari pa diri kag natabo ini mga wala pa siguro mga 30 minutes ang nakaligat na kag tatlo ka mga suspects ang naengkwentro pa actually sa aton mga police on duty diri mismo nga naka-station diri sa ining Petron Station. Kay ining biktima nakadalagan ini Action Wilma kag a few meters away natumba, naigo na siya. So ang aton kapulisan ila man engage sa sining mga suspect. So nagka-return fire ining aton mga kapulisan apang wala gid na kwan ang ining mga suspect. So ari live si aton mga interview Action Wilma si Corporal Piscante nga sa din amo ini naka-engage sa mga suspects. So pwede natin siya ma-live karon Action Wilma. Hello sir, mayong hapon. Sir, si Action Wilma sa Action Radio Bacolod live kita karon. So, i-state natin, sir, kung ano ang natabo sa inyo pag-engage sa mga suspect. Bali sa early media, hari kami sa posting sa Petron. Amo ito nakabatit sa paglupok. Unang lupok, nagtago kami yung pangita namon kung sino ang suspect sa victim. Amo ito on man naman sa mga suspect, amo to nag-intero man nila kami katatlo. Amo to pag-return fire namon. Tapos, amo to sa sunod, nag-breaktan sa dayon, naglagyo sila. Hello, sir? At kami nag-cover man dayon, tapos amo to pag-ordon namon sa biktima. Okay. Hello, sir? Yes, sir. Hello, ma'am. Sir, ano oras na tabong insidente, sir? Wala na media sa ito, ma'am. Mga wala lang gidugay, mga impunto 2? Oo, 1:30 to 2 p.m. Mga tayo na. Okay, alas 2:04 pa lang mo. Mga 30 minutos? Excuse me, ma'am. Oo.
Hello sir, pwede ta mapangayo ang exact location sang insidente kung di natabo? Dili sa may Petron gasolin, ma'am. Ano ina dirang nga kalye? Ano nga barangay? Arin nga diya sa highway, ma'am. Sakop sa ano nga barangay, sir? Ang sabi na barangay dito, sir? Barangay 2. Tapos sa barangay 2 ang sakop po ng barangay 2. Okay. Okay, sir. Hello, sir. Hello, ma'am. Hello, sir. Ang tatlo nga inyo na encounter nga suspetsado, ano, nagalakat lang or may salakyan sila? Bali, 3 lang ang bilog sa isang motor. Ah, nakamotor sila. Oo, nakamotor sila. So, ginlagas ninyo, sir? Nakapalupok pa sila sa inyo? Yes, actually, Wilma, no, kaya nagpapanikadali si Sir Piscante since may nag-istorya sa iyang upod sa aton kapulisan. Okay. So far karon na action, Wilma, ari pa di sigyapon ang aton nga ang victim, no? Arapang nga gina-inquan sa aton nga kapulisan kung pila iniigo ang naigo sini kay wala pa na-determine kay may ari siya makita naton action, Wilma, nga may ara siya igo sa ulo, no? Nga bangin, but so far wala pa ninabalaan kung pila gitanan ka gunshot wound kag ano nga kalibre sang armas no ang gingamit sa pagpusid sa sining nga victim. So far so karon na action, Wilma, aton lang siguro karon ma-update, no, ang dugang pagid nga mga details sa sining naitabo karon nga shooting incident diri mismo sa Barangay 2 ini siya action, Wilma. Okay. Sa pinisang Barangay 2 CL Despa Avenue corner ining Petron corner and fronting sang City Mall. Okay, ho. Okay, action, Stephen. Okay. Sige, action, Wilma. So update break up ta karon sa ining dugang pagid nga mga information sa din natabo nga shooting incident. Una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, ito nabatian si Action Stephen Persquito halin dito sa may siyudad sa San Carlos sa din isa ka shooting incident ang nagluntad. Kag ang suspetsado 3, ang biktima kilala kay Donnie Mercado, kag nagbalos pa sa pagpalupok sa mga kapulisan ining 3 ka mga suspetsado nga wala pa mahibaluan sa karon, no? Sa dugang nga mga impormasyon, dugang nga mga detalye angot sa sining nga insidente, bantayan lang karon sa pila may naton ka mga public affairs program. Okay, balik si Tita Wilma sa pangalagad man sa iton Webes nga edisyon sing This Is My Life, alas 2:00 na. Kag last update lang ni Tita We sa inyo angot si coronavirus ang tali ni siya sang routers tali mas sobra na 126,000 ka mga taong infected sang coronavirus. Kag ang kadamuon sang nagkalamatay 4,624 na ina global nila nga record. Mas sobra na 4,000. Buot silingon, halos na ina sa 5,000 nga nagkalamatay. Halin sa 126,000 nga infected. Pila na ka mga pungsod ang nahalitan sining coronavirus ngayon ni 122 countries na. Ay nga mga anak. Pero so far, sige pakigbato lang, pangamunyo, kag ang katinlo sa iton, padayunon man naton, ina para man sa iton tagsa ka kaayuhan iya. Na? Ara naman, okay, ang iton anay matahuman nga ambahay nun, alalentunon para sa tanan. From a distance from Bette Midler, from a distance, the world looks blue and green.
and hello lang sa inyo. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma and of course sa aton mga Transistor Radio. Ang aton mga kauturan nga mga motorista sa inyo mga salakyan, mayong hapon lang dara kag halong-halong man. Siling digan niot, good PM tawi, ubos naman alkohol sa mga butika, tani unahon sa gobyerno ni ang kinahanglan sang tao bisan ano pa nga deklarar sa mga executive order. Same kon wala gamiton ang tao tilatnan man ta Japon. Oh, mga anak, okay. Sa Vendors Plaza dira kay Lunes sa Elban Buena, good afternoon. Kaabot lang ko halin sa grocery baw gapila gid ga bakal alcohol kag tuod na nahambal mo tuwi. Maria Luz Grijaldo Macuna, thanks gid. Siling naman ni Doms Ortiz dito mayong hapon, mas maayo na lang ang mainit para hindi madali nga makasulod ang virus. May point man siya kay way resistance ang virus sa mainit nga lawas naton kag mainit nga panahon naton, no? Pero extra careful sa gihapon. Kag syempre karon dugay-dugay ang aton man mga greetings sa aton anay man mga pagkinahanglan sa mga matahom kag preska bulak sa liwat aton lang ginapanumdum kag gina-remind sa inyo ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center dira sa Ferrero Street nahamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede ka mo magka-contact sa ila sa inyo man pagkinahanglan sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga pahibalo. Paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima,
kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Just in Wave Action Radio Philippines Standard Time. Yes, ang aton DTX 500 capsule para sa aton healthy nga liver kung aton man nga atay. Para man sa complete management sini adlaw-adlaw kinahanglan gineton mag-inom sang DTX 500 capsule. Kay nga amoy ni siya nagatinlo sang mismo ay tunetay kag sa aton bugos man nga lawas kag may mga active ingredients ini siya phytochemicals kag antioxidants pangontra sa paghubag sang imo sini at mo na tawag nga liver inflammation. Kinahanglan maging sa healthy ini siya kag kinahanglan maging aktibo siya. That's why kinahanglan naton DTX 500 capsule adlaw-adlaw mabagkalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod pero pwede kita makabakal online. Mas mahapos kung sa online ma-deliver pa mismo sa inyo puluyan. Log in lamang kamo sa www.kalusuganyan.ph hindi gani sa Kalusugan Yan
Facebook page available ina. Kag ang authorized online distributors ang itong DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika Di Alternativo Medicina. Thank you for the happy. Okay, good up. So, salamat lang dira kay Miss Seven Heaven, no? Mayong hapon lang dira sa imo. Kag, ara man si Tuto Joel ang pagod, Mayo. Ara siya sa Fast Aviation while gaubro sa niya project. Salamat, Tita Wilma. Kadlaw lang o. Nelia Dalumpinis Garces, good afternoon. Kag kay Inderon and Rihida Trava. Gasmal man si Miss Seven Heaven eh. Kag, siyempre, kay kapamuto si Inday Rone Travas ng Ibos. Okay. Bebeth Ornea Santillan, mayong hapon lang dira sa imo. Salamat, Ged. Kay Emmy Prantilla Gabriel Abilar, mayong hapon from Subic Bay. Braveheart. Tita, good PM. My mother is watching live while galuto pansit. Pansit buko. Wow. Healthy, Kag kay Etinil Indoma Saludaris, mayong hapon Tita, we're watching live here in Pontevedra Public Market. Tamyo ko lang Saludaris family o Barangay MH Del Pilar, and advance happy fiesta this coming March 15. Thanks and God bless. Johnny Absalon, salamat man. Kag kay Nining Malu, mayong hapon lang dira, kag kay Tuto Larry, mayong hapon lang. Kag good afternoon po, ma'am, watching from Imus Cavite Martin, Cavite, now Martin Aliling. Kag kay Dina Poide. Lunisa Elbanwan, again, kay Ma'am Elizabeth Malak, Gamala, good afternoon. Ofelia Galero RC, salamat man, kag mayong hapon sa imo. Kag kay Ash Rivera Genovea, thanks siya, mayong hapon. Tuto Prince, okay lang na dito no? Kag dira gali sa may Santol, no? Sa may Porok Santol, Mandalagan, ara sila nga pong sa isa kamalaba nga lamesa ang radyo sa tunga. Salamat sa inyo. Mayong hapon, salamat, Ged. Dira kay Manong Porla, kay Manong Mercy, thank you, Ged, kag mayong hapon. Kay Lula Ruth, dira sa Karabalan, Lula Ruth, mayong hapon. Okay, relax lang anak, kasi Tita Wilma, mabasa pa sa atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang aton letter sender sa karon nga hapon, ang buhay ay ganyan. taga Barangay Granada, isa ka Iloy. Nagapitawag siya sa ngalan Layla, kag ang sulat ni Layla negasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, kag kamusta lang sa tanan nga staff sang Action Radio Bacolod. Ako gali si Layla, hindi ko tudtuod nga ngalan. Solo parent ako. May isa ka bilog nga bata, tawag lang kay Christina. Tita Wilma, nagsulat ako tungod gusto ko lang i-share ang kalipay nga nabatsyagan ko. Abi mo sa pihak sa mga pagtilaw, makita ko gid ang di ko sampot, ang mga blessings ni Lord sa amon. Nga, ang hindi ko sampot tawe, may init-init mo. Maayo kag
Nagbag-o ang kapalaran sang amon kabuhi tungod sa bulig niya. Hindi man ako istrikto sa akon bata, nga dalaga na. Kung kaisa maayo man nga ipaathag sa maayo nga paagi sa imo anak, kung daw ano kabudlay ang mangin isa kaginikanan. Hindi gid ko gusto, Tita Wilma, nga maagyan niya ang naagyan ko. Kag mabatsyagan niya ang mga pag-antos kag sakripisyo nga inagihan ko. Ako, wala nakatapos sa pag-eskwela. Tungod, timpreno pa ako nga nagbusong. Nangin pasaway ako sa akon mga parents sang una. Duhagid kahibubunot kag kalain sang buot ang ako nabatsyagan sang una. Physical kag emotional. Sa sobra nga ka-istrikto sang akon mga parents, mas ako nga nagrebelde, Tita Wilma. Happy ako nga ako lang gid ang ibata nila nga babae. Pero sobra-sobra man ka-istrikto sang akon mama kag papa. Makita ko subong masinulundon ang akon dalaga, kag happy na ako sina. Kag kahibalo siya mamati sa akon, Tita Wilma. Kag kadali man sa iya paintsindihon. Ginapasugtan ko man siya kon makigbanding siya sa iya mga classmate. Basta ang amon kondisyon nga duha, dapat ipakilala gid niya ang iya mga upod sa akon, kag kon diin sila nagakadto. Nalipay man ako kag ginasunod ina ni Christina, Tita Wilma. Sang naglikad, pagpanghatag sang ila report card, magkasiling gid ako nga very proud mama. Daw hindi ko mapulong ang akon balityagon sa kalipay. Isa siya sa may mataas nga average. Mas pagid ako nga nalipay sang ginhambalan ako sang iya teacher nga may special award siya sa maabot nga graduation nila sa senior high. Siguro, Tita Wilma, kung buhi lang ang iya papa, malipay man siya pareho ko. Bisan isahanon ko lang siyang ginpadako, nangin maayo naman ang amon relasyon nga duha. Siguro, kung wala lang ma-stroke ang iya papa, upod pa namon siya hasta subong nga mag-celebrate para sa iya achievement. Pero sa pihak sina Tita Wilma, ginbaton ko ang tanan, kag nangin inspirasyon ko ang akon bata sa pagbakas para nga makatapos siya. Ina lang ang akon mapaambit sa programa mo nga This Is My Life. Malipayon gid ako sa akon solo nga anak. Kag Tita Wilma, I really miss her father. Thank you gid sa pagbasa mo sang akon sulat. God bless. Leila. Okay, sakto naman sender sa karon nga hapon nga isa ka Iloy kay Leila, mayong hapon sa imo kag salamat gid. Samtang nagabasa ako, mabatsyagan ko man ang kalipay nga mabatsyagan mo. Ang kahidlaw sa bana mo, nabatsyagan man naton. Nga suno sa imo, kung kaupod mo lang siya, kag kung ara pa siya upod sang inyo anak, mabatsyagan man niyang nabatsyagan mo nga kalipay. Galing kay ti, wala sa makabali sa pagbuot sang mahal nga Diyos. Diba? May purpose ang tanan kun nga napamatud-an mo ina. Nangin mabakod ka,
kag naging inspirasyon mo ang inyo anak nga solo lang gid. Mabuot, magtutom, kag masinulundon nga bata. Para sa halin kay Gary Valenciano. What kag congratulations na. Congratulations sa imo bilang isa ka ginikanan, bilang isa ka iloy nga sa aton na pagpati nangin husto ikaw sa ginhimo mo nga pag-atipan kag pagpadako sa imo bata. Pero nagakinahanglan ini gihapon siya sa imo guidance. Ara pa siya sa awkward stage. So kinahanglan giyahan gid sa gihapon pahinumdum lang na kag pasalamat ikaw tungod siling mo wala siya tungod hindi ka gusto nga ang imo na maagyan man niya nga sobra-sobra ka istrikto ang ginikanan mo ma-experience yan man niya sa imo. Inday Leila na kay kabudlay naman kun kuguntang bata mo di bla kun hugton ta dira nagarebelde ang aton mga anak. Kung ato naman sila buyan, kinahanglan ara lang gihapon kita. Hindi nga buyan naton sila, nga mahimo nilang tanan nila nga gusto, no. Ara sila, yes, buyan naton sila, pero ara gihapon kita sa palibot nga magatanaw kag magabatsyag sa ila sa sitwasyon, nga magagiya sila sa husto nga banas nga ila pagaagyan. Insakto lang ina, wala kita nagadalok nga makaangkon sila sa mga friends, barkada, ang barkada hindi na siya malain, di ba? Sa nambalan ni Tita Wilma, depende ina sa pagpili mo sang imo updan. Kay ang barkada dako nga impluwensya sa imo mismo kaugalingon. Na bisan ano ka pagkatarong, bisan ano ka pa kung malulong ka sa barkada mo nga indi amo, mangin indi amo ka man. Husto nang ginhimo mo inday layla sa anak mo. Yes, upod, lakat sila sa mga friends niya. Importante is, kilala mo kung sino sila na kay balo ka kung ano sila nga klase sa mga kabataan, good. Kaya kung may mga group research sila, may mga group work sila, mas nami pagid kung sa inyo balay. Medyo magulo gasto lang, pero lutuan mo na pansit, kag baklan, sliced bread, okay naman na siguro, kag tunawan mo juice. Importante, dira, pati ikaw makabanding ka pa sa ila, di ba? So, namian gid ko sang ginhimo mo sa imo mga kabataan kag nagadayaw gid si Tita Wilma sa imo. Ginpakita mo sa imo anak kun daw ano ikaw
kabakod nga klase sang iloy. Kundo ano ikaw kabakod nga klase sang babae sa mga pagtilaw nga nagabot sa kabuhi mo. Gin-stroke ang imo ba na for sure nagsakripisyo pa ikaw tubtub nga nadula siya sa inyo poder. Pero sa gihapon nagapabilin ka, nagatindog ka nga mabakod. Kag nangin inspirasyon mo si Christina sa imo paghimakas. Kag ginkaluyan ka mo. Ha? Angkon ninyo ang kaluoy kag grasya sang Dios. Kag syempre, kabalugid kita, ang Dios maluluyon gid ilabi sa mga babae nga mga balo. Sa hindi babae nga mga balo, basta sa mga balo bay or lucky man, ang Ginoo ya maluluyon gid na. Kay makita gid niya, kung daw ano ang pagbakas sang mga ini para sa ila mga kabataan. Gintagaan niya ikaw sang maayo nga bata, masinulundon nga bata kag mapinalanggaong. So keep it up. Padayon na ina. Kag kabay nga ining imo gin-share sa aton sa karon nga hapon, mabatian man sa iban nga ginikanan, sa iban nga mga kabataan nga nagaupod kay Tita Wilma man subong sa aton, subong iya nga hapon sa This Is My Life, gapamati sa radyo kon sa Facebook Live nagaupod sa aton, nga dapat Manila tagaan importansya ang mga kabudlay, ang mga pagtinguha sa ilatag sa mga ginikanan. Nga hindi iya mahapos ang mag-atipan kag magpadako sa mga kabataan kag magpadala sa eskwelahan. Kulang lang gid ina sila sa pagpag-inchindi naton kag pagpabatsyag. Nga ang tanan nga pag-antos kag sakripisyo nga aton ginahimo hindi para sa aton nga mga ginikanan, kundi para sa ila. Maayo nga palaabuton nga hindi nila maagyan ang kabudlay kag pag-antos kapag sakripisyo nga ato naagyan sang kita nagadako pa nag-eskwela kita halin elementary pagkadto sa high school kag kung paano kita nakatapak sa kolehiyo, di ba? Mga Iloy, mga amay, di ba la maswerte nga aton mga kabataan subong sa aton henerasyon nga kitang ilang mga nangin ginikanan. So God bless you sa imo inday Leila kag kabay magapadayon ang maayo lang kun may problema hindi gid magkahilipat sa mahal nga Dios. Ang tanan iampo, ang tanan itugyan sa iya kay siya nang bahala para dira. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:37. Ang aton mananay Dr. Alfred Spear Mangustin Tea, ang supplement. Siyempre, nag-aisahan nga supplement nga himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ini ang 100% pure mangosteen natural kag 100% pure organic. Nami niyang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kay isa ka tibag para sa isa ka litro nga mainit nga tubig. Pwede sa imo kag sa bugos nga pamilya. Adlaw-adlaw, tandaan mo, rich in vitamin C ang aton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nga kinanglanon gid naton ina. Powerful regulators ang aton metabolismo sa aton metabolismo sa aton lawas metabolism kag syempre sa aton man immune system. Mabakal ina dira sa mga butika sa inyo tag sa kalugar and of course, diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod. Pwede na mabakal diri sa Bacolod, ara man sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Sis Jay, good afternoon. Thank you so much. Sa pag-upod man kay Tita Wilma karon nga hapon, kag kay Reynaldo Poderoso. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid. Kag kay Jose Alan Braza. Concepcion Rodriguez, ginatamyo ko sa Erlinda Beronio. Sang happy birthday, subong salamat gid. Erlinda Beronio sounds familiar. But anyway, happy birthday sa imo halin kay Tita Wilma. Relax lang si Tita We, magabalik upod man sa mga reactions halin sa itong text hotline kag sa aton man Facebook Live pagkatapos sa ni. Life Extend. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide
local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19. Disseminate information on COVID-19 status and prevention. Activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty. Philippine Standard Time, panyawan linament anay, Tita Wilma, na? Ayton man panyawan linament, ang panyawan, amoy na siyang manunggal sa ayton pulong makabulig, hatag alibyo katawhay sa inyo mabatyagan nga kakapoy sa bilog nga adlaw ninyo nga pagtrabaho. Ang pagpalamanol, pagpalamuypoy, pagpalanakit sa inyo abaga, inyo likod, hawa, kag balikawa, hasta ng inyo mga batiis. Haplasan lamang sa panyawan linament. Sa mga may arthritis kag rayuma, pag-tested and proven ina para sa ayton man mga kauturan, ha, panyawan linament langgid ang aton sini hindi pag-ibulag sa inyo man lawas. Tandaan nyo gid ina. Kag pahinumdum ko lang sa mga nanay dira or mga lola or tita, titos nga ra sa balay, kung may mga mapilas bala, syempre padugoon, hugasan, patuloy balasang panyawan liniment kay nagakuyom sa gilayon. Siyempre, ng panyawan liniment pwede natin inamabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Available na sa tanan man nga mga butika diri sa atubang sang Sincere Drugs, sa atubang sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ara dira sa Mims Pharmacy, RX Troy Drug Store, subong man sa Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, kag Farmacia Caro, kag sa tanan naman nga sangasang Sincere Drug Store. Dira man sa Binalbagan sa mga butika. Mayong hapon lang dira, bangihada ko ara ho. Mayong hapon lang dira kay ihada ko Cheryl Anlap, tayo po salamat. Good afternoon kaya. Kay Inday Giselle Franco, salamat ginatamyaw ya si Gerard Lagon. Kay Jose Moncal Torilla, salamat mine. Kay Chana Costa, salamat sa imo, mayong hapon lang da. Ari sa Dalom Kawayan nga pahangin-hangin kay sa mga taga-Purok Paho, Barangay Dulaw, Bagos City, salamat kay Tita Wilma. Ga-monitor lang kuno sila sa mga taga-Purok Paho dira sa Barangay Dulaw, Bagos City. Speaking gani of Bagos City, Nining Mugar, kamusta na kamo dira? Mayong hapon lang. Kay Paging Cho, or Ko, good afternoon. Tita We, patamyaw lang sa pamilya Gavino, kag Balsomo,
Sabayaw ko nga si Apple Dolorso mayo lang nga pagbiyahe Sabay ga pamati sa imo Tita We. Salamat kay Johnny Absalon man ga pamati kag nagaupod man kay Tita Wilma. Mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati Patamio family Estelionso, Solomon family, Bailon family sang Gintubdan, La Carlota watching here at Las Piñas, Manila. Thanks Tita Wilma. Salamat man sa imo. Di na pwede. Okay, saliwat. Salamat. Kag kainday lani hibuan sa imo dira. Ba, mayo lang na. Ga-monitor ko sa program mo tawi. Nag-pa-harvest kami subong sang isa ka puna. O muna yun sa ano no, sa tabok no, sa Iloilo, basta sa Panay, sa pila na ang probinsya, apat, di ba? No? Nag-pa-harvest kami subong sang isa ka puna nga talamnan. Di ba sige ko no puna po, ang puna ng dako na siya, lapad-lapad na siya. Ari ko sa pukatod, kaway signal sa ubo, sila niya, dala-dala ko ang akong radyo. Agud mabatian ko ang mga balita. Salamat Inday Lan Hibuan 6609 mayong hapon lang dira. Okay, enough lang siguro ang naniina Tita Wilma sa iton man mga greetings kay balikan taanay si Inday Laila ang atong sini letter sender pati sa iya sining sulat nga gin-share sa iton karon nga hapon. Okay, hambal ni 7645. Good PM tawe. Para sa letter sender, ang mahambal ko, blessing na sa iya bata tawe. Nga may maayo nga pamatasan, i-pray lang adlaw-adlaw, nga tayuyon na nga mo sina ang guidance ng Ginoo padayon para sa ila. Aman siya intana, sang himamaylan, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Nini Jean, dira sa may Karabalan. Mayong hapon dira sa imo. Okay, mamad may madumduman kita dayon bala. Okay lang na siya Tita Wilma. Okay, Tita Wilma akon ginapahibalo. Okay, sorry ha inang 7778. Hindi ko ni mabasa ang imo panawagan on air. Text mo sa aton sa ni text hotline basta parti sa patay kinanglan personal kita nga magkanto diri. Okay? Hope nga naintindihan ninyo ina kay kabudlay. Patay na siya yan. Nga panawagan natin. Okay, kanto kita kay 9308. Good PM, Tita, para kay Laila. Congrats sa imo. Kay happy ka sa imo, anak, nga hindi pasaway. Katulad sa anak mo, timprano man kami nga nailo sa amay. Pero napadako man kami sang amon iloy nga maayo, kag may pagtuo sa Ginoo. Sa pulo kami kamag-utod. Wow! Congratulations man sa inyo, Iloy. No? Oh, happy Women's Month gituod. 9308, may damo gid nga salamat. Amo na balas ang una, no? Damo mga bata, mabalo ganing Iloy, ang Iloy mabilin, pero tanan mapatapos na iyang kabataan sa pag-eskwela. 40 gid iya kabakas, mamo ka na bala. Monitor lang ko di sa punong gatahi ni pa Dandy ni sang ilog. Lonely tatay, lonely tatay si Dandy, 8798, why lonely, ha? Hindi magpangasubo, ha? Okay, hambal naman is 6609. Mayong hapon dito, ang mahambal ko lang kay Laila, congratulations sa imo. Kag para sa imo anak, balan ko ang balatsyagon. Sang naga-proud sa iya anak, kay ako nanay man. Inday lang, thank you again. Good afternoon, kag enjoy lang kamo sa pagpang-harvest niyo. Good PM, Tita We. Okay. Sa letter sender, yes, swerte siya sa iya bata. Kay kabuot, kag kabay inaman magapadayon. Bless, ano gani? Bless kagid. Okay. Salamat gid 2426. Good PM, Tita Wilma Patamyaw. Kuling na si Tita Kotalin, kag Bungbong, kag Bigi sa Barangay Tangob, Puro, Paghidait, Bibing ni Gali, 6587. May damogid nga salamat, kag mayong hapon. Good PM, Tita, para kay Laila nga sender mo, panginbulahan gid. Ang iban nga mga kabataan, mga malalison, ang ila ginikanan daw
daw halos dugo na ang magwa sa ilalawas para lang mapaeskwela pero nagatinunto pa. Swerte siya sa isa kabilog niya nga bata. Okay. Ahay, alas 2:50 na Action Radio Philippine Standard Time. Nawili naman si Tita Wilma. Mabalik lang si Tita Wilma para sa ating horoscope pagkatapos mansin pila ka mga importante nga mga commercials. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga Sa malay ni side effects sa aton ikaayong lawas kinahanglanon ginaton inaadlaw-adlaw nga kinahanglan maging mabaskog ang aton immune system, na? Ang aton immune system kung mabaskog hindi kita mapatapikan sang kun anuman nga makahalalit sa aton lawas kinahanglan maging mabakod lang, di ba? Okay, Tita Wilma, pagbugtaw sa aga pinakamaayo nga pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene capsule. Pero syempre, kung ikaw ang may ginabatsyag, kung ano man ang imo ginaantos nga balatian, ang Dr. Pinoy Squalene capsule, kinahanglan mo
30 minutes before ikaw magkaon, 3 times a day ina siya. Alas 2:54, pwede mabakal ang ito si Dr. Pinoy Squalene Capsule sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag sa tananman nga sa ngasang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tananman nga The Generics Pharmacy. Sa inyo pala magkutano na rin Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kag nahamtang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylopos, Mandalagan. Sa mga nagahulat sa ilang sini mga zodiac sign para man sa ilang horoscope karon nga adlaw Huwebes, Marso 2 tuig 2020. Una-una iton ang zodiac sign nga Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20. Abi mo bala Piscean, misyon man sang kabuhi mo ang mag-expose sa mga katuntuhan sa isig kapareho mo. Ha? Kung himuon mo na, prepare mo lang kaugalingon mo sa balos nila. Kinanglan ang kunon mo man ang kaalam sa tanan nga imo ginahimo kag imo man pagahimuon. Mga maswati mo nga numero 10, 13, 19, 27 kag 41. Lucky color scarlet red. Aries, Marso 21 tubto Abril 19. Ang imo nahimo nga kaayuhan sa imo isig kapareho, isa ina ka spiritual investment. Kaya siyempre bunga sina sa uli, swerte para sa imo, may eksperyensyahan mo man ang kaayo, siyempre, no? Kaya makaangkon man ikaw sang ginatawag reconciliation sa madugay mo na nga kakilala. Dugay mo na nga kakilala, may misunderstanding ka mo. Ang nagapugong lang gid ang pride mo, ha? Ang imo bugal. Abi pahigad-an na ina para nga mangin maayo ang tanan. Mga maswerte mo nga numero 3, 11, 17, 25 kag 35. Lucky color silver. Taurus, Abril 20 tubto Mayo 20. Kung ang imo mga ginahimo hugot sa imo kaugalingon, syempre mapagsika kag sige-sige ang imo pagtrabaho. Planuhon mo sa pensar mo ang anuman nga dapat mo himuon sa pagsugod sang adlaw para nga ma-maximize mo man ang tagsa ka oras. Maswerte mo nga mga numero 9, 19, 25, 28 kag 41. Blue is your lucky color. Yes, Gemini, Mayo 21 tubto Hunyo 21. Ang pagpangamuyo mo makabuligid sa imo para sa pag-ariglo mo sang problema sa imo kabuhi. Kung may depresyon, ikaw nga ginabatsyag sa karon, opdan mo, enjoy mo lang. So, no, sa imo horoscope, ina. Ay, i-enjoy mo, ha? Samtang ginatinghuan mo nga matapos ang tanan mo nga trabaho. Kag always hahalong ka lang. Maswati mo man nga mga numero 3, 19, 22, 27, kag 39. Lucky color orange. Yes, Cancer, Hunyo 22 tubto Hulyo 22. Team building kag teamwork importante ina sa mga upod mo sa trabaho. Kag paagi man sina ma-develop mo sa ila ang paghatag importansya sa ila dignity o kon dignidad sa ila man mga ginapanghimo. Mga maswerte mo nga numero Cancer, 7, 15, 29, 38 kag 45. Lucky color purple. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubto Agosto 22. Sa ginatawag proseso sa family bonding, kinanglan hibaluon mo, kag tudluan mo ang imo mga kapamilya sang husto nga mga tinaga, husto nga paghambal, para nga mapaathag ang mga masalimuot nila nga balatyagon gamit ang mga maayo nga tinaga. Kinanglan manginhuwaran ka man sa ilalayo. Maswati mo nga mga numero 5, 13, 35, 37, kag 44. Lucky color, green. Yes, Virgo, Agosto 23. Tubtob City, Yambre 23. Intindihan man ang kaugalingon mo, Virgo. Tungod ina mo mangin gabay mo sa pagpadalagan mo sa imo pagkatawo, sa pag-uyat mo sa imo pagkatawo. Importante ang respeto sa imo pagkatawo para nga mahatag mo man ang nagakaigo nga respeto para sa imo isig ka pareho. Mga maswerte mo nga mga numero 11, 25, 37, 41, kag 47. Shocking pink is your lucky color. Kag sa mga Libre naman, yes, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23.
Ang imo panahon may katumbas inaiya sa imo pagkatao. Hindi ka magduha-duha. Ihatag ang imo time price service sa imo isig kapareho. Ina suno man sa ginahambal bala nila nga worth your time na masuwati mo nga mga numero 9, 17, 25, 32 kag 41, lucky color cherry red. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks,
The novel... 3:04 Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Siyempre, padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Ang ito na coffee break, upod man ang atong sinizanton plus coffee mix. Ang kafe nga suwabing aroma, suwabing timpla, kag suwabe ang sabo. Kag, siyempre, tandaan nyo lang sa isa kitasas lang atong sinizanton plus coffee mix. May mga vitamins and minerals ikaw nga makuha, kita nga makuha. Kag may insoluble fiber pa. Tandaan lang natin nga, ang insoluble fiber, makabuligi na sa pagtinlo sa aton sinikolon o kung aton man tinain. Gani, sa aton man pagpangapikapi sa mga nag-worry dira ngang ila acid masaka or nagapalpitate sila kung makainom sila sa kafe, why not try Zenton Plus Coffee Mix? Ina pwede na ito mabakal sa mga tsindahan dira sa aton palibot, diri man sa amon, pero pwede pagi kita makabakal iya online. Kag pwede na ma-deliver sa aton mismo puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Facebook sa Kalusugan Yan Facebook page. Kag tandaan ng ginaton ang authorized online distributors ng Zenton Plus Coffee Mix among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Yes, ara si Tuto Philip Kenelon Zagay. Hi and hello. Kay Junior Kellis mayong hapon. Aba Fiesta, Happy Fiesta, March 17, 18, and 19. Sa Barangay Tabugon, aba Melvin Matabia Barrientos sa Dayon Gidia. Kagay batchmate Hinandino Cadiz, good afternoon we. Kag ginatamyaw ko ako mga hinablo sa Dangkalan, Ilog, kag sabayaw ko Efren de Leon. Salamat gid Dins. Okay. Tapusin na nato ng pagbasa nato sa inyo tag sa zodiac sign. Pagi man sa atong tag sa horoscope. Oh, sorry, sa atong tag sa horoscope pagi sa atong tag sa zodiac sign. Ari na kita sa Scorpio. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Amo nang siling nila bilang matirang matibay sa matabo karon nga adlaw, pabakod-bakod lang na. Babakod ikaw Scorpio, bisan ano nga klase iya sang pagpatumba sa imo. Masarangan mo gihapon nga magtindog. Kay nga mabakod ikaw nga klase sang taon. Padayunon mo ang imo nga pagpati kag ang imo pagtuo. Masuwat mo nga mga numero 11, 19, 29, 33 kag 47. Sa Fire Blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sa imo Sagittarius, ginaporma ang kabuhi mo. No? Ginaporma ang kabuhi mo para nga maangkon mo ang kaalam. Tandaan mo lang nga ang destiny, amo ang imo divine purpose. Kung siyempre, nabuligan mo na ang imo kaugalingon mo nga mag-ayuhan, tudluan mo yung isang kapareho, nga mag-aayuhan man ang ila sinikabuhi. Be generous, hindi ka magdalok sa imo kaanam. Mga maswerte mo nga numero 8, 19, 22, 33, kag 41. Lucky color violet. Capricorn, Disyembre 22, tubtob. Enero 19, tandaan mo lang perme nga ang espiritu sang kwarta magapalayo sa imo kon ginabulig mo sa sala nga tawo. Siguraduhon mo lang nga magakadto ini sa tawo nga handa magpaninguha para hindi na magsalig pa sa iban. Maswerte mo nga mga numero Capricorn 5, 7, 19, 23, kag 47. Lucky color platinum pink. Kag sa katapusan nato nga zodiac sign, Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Buhata ang imo mga ginapaghambal, Aquarian. May mga informasyon nga ginsalig sa imo. Ina mga informasyon nga ginsalig sa imo, hindi mo ipanugid-sugid. Or in short, hindi mo pag-chismis sa iban. Kung hindi mo gusto nga ikaw ang magwa nga malain sa ulit. Maswerte mo nga mga numero 5, 11, 19, 25, kag 39. Lucky color, sunshine yellow.
Nabatian natin na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Karon nga adlaw, Huwebes, Marso 12 tuig 2020. Antes man si Tita Wilma magpaalam, ang ito naman quote of the day nagasiling, "You're braver than you believe, and stronger than you seem, and smarter than you think." Salamat kit sa inyo mga palangga na ito nga mga tagpalamati sa ilang mga transistor radio kagaraman sa ito sa Facebook Live. May damog nga salamat sa inyo. Sa mga wala na ito malabutan nga mga mansay, pasensya. Apang si Tita Wilma padayon nga magpasalamat sa inyo pag-upod sa itong text sa kahapon. Kag syempre sa ngalan man sa akong mga partners sa technical control, Action Elmar Madera, upod man kay Action Elway Dutillos. Sa ngalan pagid sa among station manager Action no na di mala magbanwa kay Productions Chief Action Rex Canton. Standby sa matawag nga drama, mensahe sang paghigot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio!